Sa dugang nga balita, Calaveras ang tawo nga naputos sa plastic na sapwan sa patio sa Kulasi, Ahoy. Kapulisan ginausisa kung ini ang babayi nga nadula sa isa ka barangay sa Banwa sang Enero subong nga tuig. Si Julius Villacaol nakatutok. Ginapadalman subong sang Ahoy Police ang identity sang Calavera nga nasapuan sa sulod sang isa ka wala pamalugnan nga pansyon sa patio sa barangay Kulasi, Ahoy. Base sa impormasyon nga nakuha sang kapulisan, may isa ka pamilya nga nagpanilo sang pansyon sang Lunes para lubngan sang ila nagtaliwan nga himata. Apang ila kuno katingala nga may sulod ini nga naputo sa plastic. Kahapon, ila inigin report sa Ahoy MPS. Sang ginpabuksan sang kapulisan, dito na diskubrihan nga Calavera sang tawo ang sulod sang plastic. So sang makita namon nga may ara nga bagol ug nga tulan, ginkontak ko anay sila pag gitawag ko sang suko for assistance nila. May mga tion nga may mga Calavera nga ginapaeksyom sa patio. Apang base sa pagpangusisa sang kapulisan sa caretaker sang patio sa Kulasi, wala sang nakasumiter sa ila sang permit agud magpaeksyom sang damlag lang. Ang ginatutukan subong sang kapulisan, ang posibilidad nga ang Calavera amo ang 29 anyos nga babayi nga nadula sa barangay Barido, katupad lang sa barangay Kulasi sang Enero subong nga tuig. So nagkatsuman kahapon ang pamilya, nagtanaw man sila, mag-willing man sila sir nga magkakuha sang DNA. Ang samples nga nakuha sang soko ang ipaidalom sa forensic examination. Plano man sang Ahoy Police nga ipaidalom sa autopsy ang Calavera sa posibilidad nga matumod ang gintunaan sang kamatayon sini. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Villacaol, 1 Western Visayas.